Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o ang Ttmo para sa pagsaulog sa Tigkalalag 2024. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Oldarico Garbanzos, ang head ng Ttmo, iyagin pahayag na naka-full deployment na ang mga traffic personnel bilang pagpanghanda sa Tigkalalag para magbantay sang dalagan sa trapiko ilabinagid sa mga mayon nga patso sa syudada. Dugang pa ni Garbanzos, may pila naman sila ka mga traffic scheme magin preparar agud ini magpugok ang trapiko ilabinagid sa Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Samtang nagahingyo naman sa kooperasyon ang Ttmo sa mga barangay kag transport cooperatives para sa mas masulay nga dalagan sa trapiko sa Tigkalalag. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyon para sa kampyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.